Barangay Sulangan, Dumangas. Ginpay dalom sa lockdown matapos naglapas ang quarantine protocols ang LSI nga nagpositibo sa virus. LSI pagapasakaan sang kaso samtang anom ka barangay tanod nga nakaupod inom-inom sang Agua de Pataranta gin-isolate na. Contact tracing padayon nga ginapatigayon sang Dumangas LGU. Ining tutukan ni John Sala. Palaligban subong sang Dumangas LGU ang salawayon nga locally stranded individual nga nakagwa sa isolation facility sa barangay Sulangan kag naglagaw pa sa barangay. Nagbakal pa sa Tiangge kag nag-inom-inom sang Agua de Pataranta kaupod ang anom ka mga barangay tanod antes magwa ang resulta sang RT-PCR test sini nga nagpositibo na gali ini sa COVID-19. Hulyo 18 sa nag-abot ini sa isolation facility sa barangay. Hulyo 24 sang ginkuan ini sang swab sample kag Hulyo 27 sang nakumpirma nga positibo ini sa balatian. Bangod sa natabo ginpaydalom ni Mayor Ronaldo Goles ang bugos nga barangay sa lockdown umpisa kahapon kag magadugay sang 2 tubtob 3 ka adlaw. Sa kadamo sang batch nila nga nagpositive, ini lang yang may problema. Iba niya wala man. So sa tawag may sa lawayon lang gamay guro. That's why nga kinanglan medyo sawayon tagid kag may sanction nga iplastar ni sa against sa ila. Pagapasakaan sang kaso sang LGU ang pasaway nga LSI samtang ginausisa naman ang mga tika nga pag-obrahon batok sa mga tanod nga kaupod sini nga naglapas sa quarantine protocol. Sa karon may 7 ka active cases ang banwa sang Dumangas sa diin lunsay mga LSI. May panawagan naman si Goles sa mga LSI nga yara subong sa quarantine facility kag sa mga natalana pa lang nga magabot. Maluoy man kamo. Maluoy kamo una sa pamilya nyo. Maluoy kamo sa kabarangay ninyo. Amo na nga gin-isolate ka mo para nga makontain anay kay wala ta kabalo kung ano ang mga naglaton sa imong virus. Padayon subong ang ginapatigayon nga contact tracing sa mga naka-close contact sang lagawan nga LSI. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.